Sa iban pa nga balita lokal, ginmandoan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Energy nga magbalay sang master plan para sa Visayas agud nga mangin estable ang power situation. Ini ang kasunod sang naeksperyensyahan nga yellow kag red alert sang nagsugod sang Mayo. Kagabi ginpasaka liwat ang yellow alert sa sulod sang isa ka oras bangod sang unavailability sang generating units 1 and 2 sang Terma Visayas Incorporated sa tunga sang mataas nga demand sa kuryente. Ginpagwa ang yellow alert status kung hindi bastante ang operating market sang grid agud nga malabot ang contingent demand. Sa interview sang Bombo Radyo kay Energy Secretary Sharon Garin, iya ginpahayag nga base sa mando sang presidente, kuhaon lamang ang generation companies nga naga-deliver base sa nakabutang sa ila nga kontrata. Ginpahayag man sini nga ang pagbalik sang Panay Energy Development Corporation Unit 3 ang nakabulig sa pag-stabilize sang Visayas power supply kag nagpahagan-hagan man ang risgo sa nga rational brownouts or rotational brownouts rakasunod sang duha ka bulan nga buslanay sang yellow kag red alerts. Apang suno sa natungdan bangod sa enhanced southwest monsoon o kon habagat nga ginpabaskog sang Bagyo Inday, apektado ang mga banwa, naguba ang pila ka parte sang distribution kag amat-amat pa lang nga naga-recover. Pahayag sini ginatinguhaan sa ahensya nga mapasulod subong nga bulan ang temporary nga mga solusyon samtang duha pa ka tuig ang hulaton para sa permanente nga solusyon kaangay sang duga nga power plant sa Panay kag mas maayo nga grid connection sa ila or sa mga isla sa Visayas. As directed by the President, we are doing the master plan for Visayas. The DOE this time, with the directive of the President, we only want generation companies that deliver as required by their contract. Marami kasi dyan, minsan hindi na gumagana dahil ayaw lang, no? Kung may reason, okay lang, no? But if there's no reason and you are just playing with the market so you can earn more, then that's a violation of the policies of DOE, ERC, and even your contract with the electric co-op. So, ngayon po, hinihimay namin yung lahat na kontrata sa Visayas, including Panay, na we're checking the performance of each power generation company. We can cancel their permit anytime. Pahayag ni DOE Secretary Sharon Garin.